Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong adto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Second to the last, mga kaaksyon, before pa man mag-end ang bulan sang Oktubre, tuig 2020, Oktubre 30, kita mga kaaksyon. Pero samtang pa-goodbye si bulan sang Oktubre do, nagasalyada man ang mga bagyo, no? Bangod si Rolly ang naghahana na naman kag tiining maulanon nga tiyempo, hindi pa ni dala ni Rolly kay ginasigahom nga by Sunday or Monday. Amo pang pag-landfall niya sa pila ka mga areas diri sa pungsod Pilipinas. Apisarang Region 6 ang Negros Occidental daw separate naman niya sa rolling bagyo mga kaaksyon. Pero ting pagulan-ulan kagang tubig kun kaysa among ginatunaan sa flash floods ang pila ka mga lugar nga ginabaha, ginadamage. Bangod sang sining bagyo mga kaaksyon. Kabayon ta mga kwanta na kalampuwas kita sa sining pagtilaw sa aton mga kaaksyon na pisar nga matamat na
nagakapudpod na ang mga pinanid sang kalendaryo sa tuig 2020 mga kaaksyon. Sobra na lang 2 ka bulan kay kung isip-isipon 56 diyas na lang ang nabilin before pa man mag Christmas Day. Kag 63 diyas ang nabilin before pa man mag-end ang 2020 kag magasulod na si 2021. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan kabayunta nga nagkachibog na, nagkapanyaga na ang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon sa sining nga udto. No? Nakatimo-timo na ang iban sini wala pagidman na. Nagahimos pagidman sang palanyagahon. Ang iban sining nga daw riktada gid ni panyapon. Rektada panyapon na. Amuning mabudlay kung kaisa kung rektada panyapon. Ay, sige lang amo gid lang pangabuhi mga kaaksyon. Importante makakaon lang sa isa kadlaw kaduha o kung ang iban sinikis alanggani ang pamahaw daw kuan lang kuno daw piyan-piyan plus ang panyaga. Kagang panyapo naman ginapreparahan. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Hindi kita magsalit nga nubo kita kahapon daw na puno ang napagkit sa listahan sang COVID-19 diri sa Bacolod, while sa Negros Occidental daw taas-taas pa, sobra pa 60. Ay, puwerte. Pag importante naka-face mask, social distancing, kag naka-face shield, ang halos kalabanan. Now, malampuwasan, tagid niya. Kabayunta nga paghinangat sang bulan sang Disyembre o kung sa tunga-tunga sang bulan sang Nobyembre, ang luwas na kita. Kagway na blas ang recorded nga mga COVID-19 diri sa aton sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kagabugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta mga banwa kag syudad diri sa probinsya Oxlang? Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side, kamusta nga to sining tiyempo dira, marugal o man, maulanon man. Sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, ginasigahom ta nga nagapahunay-hunay ang halos kalabanan. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB? Sa Kapitolyo Provincial, masobra 200 ka mga market vendors sa syudad sang Himamaylan ginpaidalom sa swab testing karon nga adlaw. Ini kabahin sa gyapon sa procedure sa at least bisan paano ang mga market vendors ta manti amo ni ginasayuhan gid matagadlaw sa mga kaaksyon ta. Dapat gid nga ma-swab test ini sila kag mabutang man sa siguro ang kaimtangan nila sini kag ang mga bumalakaw. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon R. Tayhupon. Ginapaabot nga operasyon sang quarantine facility sa Barangay Alihis, isa kadako nga bulig sa Bacolod non kag probinsya, suno kay Vice Mayor El Cid Familiara. Daw karon sa hapon inaugurahan ni after inauguration stay magamit na ini sang mga kauturan ta. No? Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ginaligar may diferensya sa paminsaron. Nagbuno sang BIPAT member sa Barangay Granada, suspect nga nagpamuno na tiruhan man sang isa ka miyembro sang BIPAT. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, temporaryo tamang inkaupod si Aksyon John Diaz. Sa banwasang Morsya, 3 ka mga lalaki nga ginaligar miyembro sang isa ka organisadong grupo nakuhaan sang armas lutang, arestado sang kapulisan.
Samtang sa balita naman sa patrol, maki-update kita karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kay ti buwas na ang largada sa mga fast craft kag roll-on roll-off nga di pasahero diri sa syudad sang Bacolod going to Iloilo, vice versa. Ti ang wisam operator nga si Frank Carbon may abiso sa mga pasahero nga magabiyahe pa Iloilo buwas nga adlaw. Kung anong abiso nila kag base man na sa patakaran sang regional IETF kag sang Philippine Coast Guard. Samtang sa mga balita out of town mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib mga kaaksyon sa dakbanwasang Sagayho. Bangkay sang isa ka lalaki na sapuan sa igad sang kampo kaina sang aga. Ambot ko na kilala na ini kay kaina daw ay panisang identity mo. Samtang sa syudad sang Cadiz, 43 anyos nga lalaki nga taga Banwa sang Valladolid, Negros Occidental na kuryente patay. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang La Castellana, 60 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan sa kaso nga arson. Sa balita nasyonal, iga balita ni Aksyon Dorel Cabato, ini may kantanan sa Baguio Rolling, mas nagbaskog pa samtang nagagiho ini sa nakatungdan nga bahin sang Philippines. DFA ginhatagan sang 15 ka adlaw sang Malacanang sa investigasyon kay Philippine Ambassador to Brazil, Maritzo Mauro. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rion 6, bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Ayos, nakatutok na kamo kay karon dugay-dugay sa aton sining sapa sang Aksyon o Radyo Bacolod. Madro kita. Another name naman ang pagagabuton ta para magbaton sang 500 pesos sa aton sining sapa sang Aksyon o Radyo Bacolod. 500 pesos, tihamakin mo nino. Makapamati ka na sa mga balita, may 500 pesos ka pa kung magabutan ka. Karon lang dugay-dugay sa mga kaaksyon ta. O sige, sa mga nagatutok na nagapadala sa mensahe nyo pagi sa Facebook Live sa Aksyon o Radyo Bacolod, ipadala lang ninyo sining mensahe ha. Dara sa Facebook page sa Aksyon o Radyo Bacolod kay basahon ta mga kaaksyon dugay-dugay. Plus ang sa website ta sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa ato sining mga YouTubers sa Aksyon o Radyo Bacolod. Atagan ta na karon dugay-dugay mga mensahe ninyo basta promise lang, ara lang kamo dira, no? Budlay ka pagpadala mensahe, wala kamo ginayon. Oh, sige. Oh, preparar para ganar mga kaaksyon kay yari ng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Biyernes ika-30 na sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 35, 28, liwat 35 and 28. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ang Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha. Kay hatagan tanay anay talupangod ang unang mga nagpadala sa inyo sining mga mensahe. May lang ang pag-monitor sa kay Kokoy D.
good morning lang kag maayo lang nga pag-monitor subong adlaw. Greet ko lang da si Ezra Niji kag Jiho Tambok nga permigid ga pamati sa programa mo. Thank you so much gid ko koy di kay Liberty Binitin Obaldo ga monitor man sa sining nga odto dira sa mansiningan maulanon kunong tiyempo gani man Liberty Binitin Obaldo. No? Kay Jocelyn Asibita Ulak may lang nga pagpamati. Kay Yolanda Alcayaga Galiegar may lang nga pag-monitor Yolanda. And Alunan Suset may lang nga pagpamati man Alunan Suset kay Alex Montesa sa Rex amuna ang makasilig ni nga kaso kung masapuan ka nga patay sa sulod sang kampo sang tubo. Gani man. Thank you so much Sir Alex Montesa. Kay Mary Jane Mendoza, may lang nga pagpamati Mary Jane Mendoza. And Jocelyn Libon Dispoho, may lang nga pag-monitor, no? Pwede na makasulod ka bangkalan. Thank you, Gid. Actually, makasulod man, pero may mga requirements pa. Sila nga ginapangita, no? Same man gyapon ang main status tamo from November to November 31, no? November 1 to November 31. Same gihapon naka-GSIC yung Bacolod, naka-MGSIC yung Negros Occidental. Kung anong mga patakaran sa mga LGUs amuna siya, no? Wala na pag-bago. Kay Ellie Jane Trestesa, may lang nga pag-monitor Ellie Jane or Jaime Trestesa, no? And sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pag-monitor dra sa Celine Homes, may lang nga pag-pamati. Sa kay Gian Resicio, may lang nga pag-monitor Gian Resicio. And sa kay Leiden Navarrete, may lang nga pag-monitor Leiden. And kay Bia Jonathan, may lang nga pag-pamati Bia Jonathan. No? Ayos, maulano ng tiyempo, no? Kay Joe Manolito, may lang nga pag-monitor Jose Manolito. Ga-monitor sila sa La Castellana. Tamyaw lang sa barangay Sagang Pamilya Aguirre. No? Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pag-monitor sa East Homes 1, Barangay Estefania. May lang nga pag-pamati Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Alex Montesa, may lang nga pag-monitor Tribo Action 684 sa Barangay Nabulao, Sipalay, kag Pamilya Ramirez, madamo gid nga salamat, madamo gid nga grasya. Ay perti buyong gid ni si Alex Montesa, damo gid na balaan ay. And sa iban pa naton nga mga ka-aksyon thank you gid tikita mo makin mo gapamati ka lang may 500 ka dayon pang bugas-bugas kag sudan may bilin ka pa inugbakal coffee amugani man alcohol kag face shield amugani gid. Thank you gid kay Alex Montesa, no? Sige. Sa kay Melanie Kaholo Bayunita, may lang nga pag-monitor Melanie Kaholo Bayunita, kag kay Ma Earl, thank you so much gid sa inyo sining nga pag-monitor. Sige, karon naman ang iba na, mahinang kalaban, dali gid lang mga ka-aksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang atong oras, 11:56 na. Mga kaaksyon sa mga listeners na mayadayad nga udto sa inyo tanan-tanan, no? Sige, karon dugay-dugay ang aton sining mo giniginapaabot nila mong SAP sa ERB, no? SAP sa Aksyon Radyo Bacolod. Amo ginapaabot gid nila tanan. Hindi ta gid malikawan sa bunga tiyempo eh. Pero ang manami dire mga kaaksyon para sa complete nga management sa inyo liver detox. Kinanglan ta mag DTX 500 capsule kit. Ayos na, matagan gid na sang igtalupangod ang aton sininga ginabatyag sa lawas. DTX 500 capsule. Kantuan tanang nga balita gikan sa News Center pod na kay aksyon na Dorel Cabato ini may kang tanan sa Baguio Role maki-update tanay mas nagbaskog pa samtang nagagiho sa nakatungdan nga bahin sang Philippine Sea. Kalakip man sa DFA ginatagan sang 15 ka adlaw sang Malacañang sa investigasyon kay Philippine Ambassador to Brazil Maritzo Mauro. Ano man iyang obra niya, no? Basi kung basi kung nara lang ang iya siningaman ko period niya nag-amugid ni siya, no? Ayo, naway man sa ka kuan nga akigan niya to, halos tunlon niya to iya. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga kalibutan, kag bugos nga pungsod Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mabagyuhon nga udto. Gani Sa man, imo, no? Action Rex, ang sa ating mga kabugnaw, action. gitsang tiyempo sa buong Aksyon Doors. Ay, Hello. Ay, may panawag pa gidya. Okay, Hello. karoon ta manawaga. Si Aksyon Dorel, ne? Oh, yes. Hello. Kamusta si Bagyo Rolly, ne? Si Baguio Rolly, Action Rex, sa pinaka-latest nga update, mas pa nga nagbaskog ini siya. Ba? Samtang nagahulag pakatundan bagatnan katundan. Sa alas 11 sang aga nga weather bulletin sang pag-asa subong nga adlaw, ginpahayag nga magalandfall ang bagyo sa Aurora, Quezon area sa Domingo, Action Rex, sang gabi o kon Lunes sang aga. Last just kinasang aga nakita ang Bagyo Rolly sa 1,000 kilometros na silangan sang Central Luzon. Dalang kabaskugon sang hangin nga 165 kilometros por ora
malapit sa sentro kag pagmadlos nga 205 kilometros por hora. Medyo basko gid Action Rex. Basko gid siya Action Doors kay 165 ang malapit sa sentro kag ang pag ro madlos siya galabot sa 205. Imagine bala mag-drive ka sa lakyan 205 kilometers, di ba doon mo nakabasko Action Rex? Simo be? Sobra na gid na iya ka tama, iya ka baskog na. Perte ka basko gid ni Action Rex. Grabe, no? So extra halong gid sa aton yung mga ka-action, especially ang sentro siniblang iya nga natalana nga pag-landfall. Oh. Subong nagahulag ini siya pakatundan sa kada sigon nga 15 kilometros por hora. Wala pa man. Within 24 hours, buwas sa aga, siguro mga 815 kilometers east sa Sang Infanta, Quezon, Action Doors. Yes, Action Rex. Kag sa Sunday, more or less, ara sa Sadait, Camarines Norte. And 72 sa Monday na nisang morning. 72 hours, Monday morning, Batyagan sa 70 kilometer west sang Dagupan City, Pangasinan. Grabe, no? Kagatalana siya nga mag-landfall Action Rex Domingo sang gabi or Lunes sang aga sa Aurora, Quezon. Yes, sa subong nga weather bulletin sang pag-asa, wala pa man sang tropical cyclone with signal nga ginpapanaog sa diin man nga bahin sang Pilipinas, pero suno sa pag-asa Action Rex, mag-alerto gid bangod may posibilidad ha nga mabatak sa storm warning signal number 4 o kon 3 Action Rex sa iban nga mga lugar, particularmente sa Aurora, Quezon. Te ang tropical storm at Sunny naman Action Rex, magluwas kay Rolly, may ara pa gid si at Sunny mong siya naman niya si Shoni. Si Shoni. Kung magsulod ni siya. Amo ning dason sa kay Role. Yes. Si Shoni. Tingala ko kay nabi ko kung si Shoni gabaligya na iya aros kaldos dalong. Kalay. Tiyan mo na siyang isa. Sunod sa kay Role. Di ba madumduman mo Action Rex sambal sa pag-asa daan? Mga 5 pa ko nakabagyo mong. Ay po. Ti ari do'y katatlo na ni no? Katatlo na so duha na lang. Duha na lang. Tani si Shoni, hindi lang magpatama kag si Rolly. Relax, si Rolly relax dapat lapaw lang ni tani sa aton diri sa pungsod. Pero way pa man napiho, basi magliwat pa man basi pala siya. Kasi mag-atras siya. Basi mag-atras siya balaw. Basi ambal siya no. Nahan naman ko ni Rolly. Sa area sang Western Visayas Oo. Kag tari malapaw lang siya sa Pilipinas. Pero ang ulan Action Doors subong adlaw mabatsagana sa Bicol region, sa Visayas, Caraga, Northern Mindanao kag Zamboanga Peninsula. Bisan diri gani sa aton Action Rex bisan no. diri sa aton, part sang Visayas na mabatsagan pag ulan-ulan di sa aton, no? So, amo na siya Action Rex, extra careful lang gid sa aton yung mga ka-action. Gani. Kahapon pa lang gani Action Rex, perte naman ang pag-ulan, di ba? Kahapon init to ya kahapon. Ay, sa mamaylan ko ya kagapon niya. Ay, sorry. Kagaulan to sa mamaylan gapon. Di sa mamaylan. Diri galiya, wala galiya. Init ya kahapon. Okay. Tingala kami pagro gabi na, nagpanag-uob siya, nagro-ulan-ulan siya, may pagrubabaha na, may pagdalom na sang tubig sa mga karsada. Pag kainas ang kagahon, nagro-ulan-ulan naman siya. Hasta na subong. Gani. Hasta na subong Ay, Action Rex. Kita ni, dapat ang aton immune system Action Rex, bira-bira kita ni inom luya. Siyempre, budlay na nga daan subong Action Rex, mayroon pa daan sang virus, birahan tagin inom luya, mga ka-action. Di ba? Dapat gid Kag hindi gid magsulay sa ulan Correct. Amo gina Action Rex. importante Kung malikawan gid malang, hindi magsulay, hindi na lang. Hindi na lang. Kaya magluwas daan sa ulan Action Rex, kung magbaha, may ara pa yung leptospirosis. Leptospirosis naman na. Mga ihi-ihi sa mga kama-kama bla. Sang ilaga. May lang to sa San Enrique, kaya ginabakal to yung ko nung ilaga. San Enrique? Ginabakal, ginabailuhan ko. Ang bali, Dennis, bala si Dennis, kilala mo si Dennis Roma. Ang isa ko no kailaga, ginabailuhan ko no 1 kilo bugas. Ambot ko to. Ano na ilang ilaga? Ambot lang. Ambot ko to, lagi na bali Dennis. Piyo Dennis ha. Kasi manawag ni karon si Mayor. Pero na bali Dennis action. Isa ka ilaga, isa ka kilo? Oo, kuno bugas. Bisan ano na siya, wala na siya measurement kung ano kadako daw yung mga ilaga. Ba't kumpiyo na? Si Dennis na naghambal. Dennis man. Ngani man. Ilang taon tabi, ma-confirm na siya karon kung tuod gid man na. Kaya, wala siya karon pangita ilaga mo. Sa San Enrique yaw? Guro Action Rex. Meaning gali, kung makakuha ka 50 kay laga, may isa ka nakasako no? Sako na di damo din makuha ko ilaga lang
Mayo no. At least nga bailohan sa nga bugas Bugas, no? O, sige. ano to sa San Enrique. Sige, sa iban pagid nga balita National Action Rex, ginatagan lamang sa nga 15 ka adlaw ni Presidente Rodrigo Duterte ang Department of Foreign Affairs o kung DFA para mag-report sa investigasyon sa ambassador sang Pilipinas sa Brazil nga nagsakit sang iya nga kaupod sa balay. Sunod kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., nabato na niya ang Presidential Directive Number 2020-196 nga nagamando sa DFA nga imbestigahan ang ginaligar pagpang-abuso niya kung pagpang-abuso dahil man yung abuso yung ni Philippine Eden abuso niya Philippine Ambassador to Brazil nga si Marichu Mauro Action Rex. Ano nang lahi iya? Pinoy? Pero makita ko dumay siya, no? Dumay lahi siya nga iba niya, no? Do mo tiyagan ko daw half Pinoy siya, half ano siya? Hindi man dugo kurokokok ni. Ay, gala. Na batasan niya ni. Ano ni part ni sang opisina yung involved dire? Sa iya man bayi ito ito, nga balay action. Iya ni ko nga kasambahay mong, oo. So, amo na karon ginmando ni Presidente Duterte nga ano ni siya imbestigahan kag nagtukod naman si Locsin sang fact-finding team para sa investigasyon. Ang ini nga team pagapamunuan nanday Consul General Ezedin Tago, Jaime Leda, si Narciso Castañeda kag si Attorney Ina Alisa Marie Santos. Subong nga malilok si nagapadayon pa ang administrative proceeding. Ang report sa preliminary investigation sang HRMO sang DFA ay igasumiter man sini kay Locsin Action Rex. So mabalaan tani ang update sini after 15 days siguro kung ano ni ang hatol sini kay Marichu Mauro Action Rex. Update naman sa world records ng COVID-19. Ang cases karon naglambot na sa 45,321,659. Ang nagkalamatay 1,186,243. Kag ang naka-recover 32,993,196. Sa Pilipinas naman sa pinaka-latest ang cases naton diri yara sa 376,935, ang nagkalamatay 7,147 kag ang naka-recover 329,848. Sa Negros Occidental may 62 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 4,768. Sa Bacolod naman may pulo nga nadugang kahapon nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 4,771. Pero out of 4,771, 279 na lang gid ang aktibo nga kaso sa Bacolod sa COVID-19. Kag may 11 nga mga recoveries man record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 4,366 kag ang nagkalamatay nagapabilin sa 126. Sa Western Visayas may 143 new cases recorded yesterday nga nagdala sa kabilugan nga 16,480. Ang aktibo diri nga kaso 3,142. May recoveries man nga 84 nga nagdala sa kabilugan nga 12,953 recoveries kag nagkalamatay nadugangan sang duha nga nagdala sa kabilugan nga 385 death toll sa COVID-19 sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:09 ng aton oras, 12:09 na mga kaaksyon. Saway pa makachibog na, pagchibog na ha. Para sigurado solve ang aton sining palanyagahon. Ayos, karon lang dugay-dugay to kay patirahon tanay si Aksyon Eden Abuso. Standby na ha, kinanglan nag-monitor gid. Ang masunod nga ma-report, tandaan nyo ngalan niya, Eden Abuso. Aksyon Eden Abuso. Yari siya mga kaaksyon. Maki-update tanay ho sa magatabok bla kag magapadulong diri sa
Bacolod kag Iloilo tingwi sa express mga kaksyon pagi sa kay Mr. Frank Carbon may abiso sa mga pasahero nga magabiyahe pa Iloilo buwas nga daw do tatlo ni ka mga kompanya tatlo ka mga fast craft ang nagsignify nga mabiyahe sila buwas umpisa Bacolod Iloilo vice versa. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Rex, amo na ni ginahulat man sang tanan na matapos ang pila ka bulan nga wala sang biyahe. Ang iban Ganino pila man kabulan gani? nalipat ko kay ang iban long distance relationship. ang iban nga ang ilang nga mga karelasyon sa Iloilo, di pwede na sila makabiyahe buwan Pwede na. Basta importante kung ano ang ginapatuman dara nga mga health protocol sundon ta para makatabo kita. Pero 50% lang ni siguro. Yes, good correct Action Rex. Pero ginabisuhan ni Wisam Operator Frank Carbon ang mga pasahero na magpadulong sa port isa ka oras antes ang schedule sang biyahe. Agod hindi malang-alang sa oras kay titag isa lang daan ang scheduled trip sang fast crafts. Umpisa man buwas nga adlaw October 31 Action Rex no. Ang amo ni kuno nga pagbiyahe do assessment pa ni sa aton nga mga operators kay for 1 week isa lang danay ang biyahe para mahibaloan nila kung makabawi-bawi pa sila Action Rex for 1 week. Isa lang ni isa ka biyahe sa isa ka adlaw. Sa isa ka adlaw, tag isa lang ka biyahe kada fast craft. Oo, correct Kay Action Rex. may Ocean Jet ako dring scheduled Bacolod to Iloilo 8:50 sa aga. Correct. 8:50 kag Iloilo to Bacolod 2:30. Amo ni siya Correct. bali Oo. pagkadto ka didto tapos balik ka sapon. Amo na Correct siya. Action Rex. Sa Iya pala ni Andaya. ka Ocean Jet yang ginauyatan ko di kag salamat gid sa kay Toto Ray Edward nga nagpadala diri sa aton. Oo, sa Ocean Jet pa lang na Action Rex pero sa Wisam 11:30 sang aga mahalin dito Iloilo padulong Bacolod. Pero ang Bacolod to Iloilo is 3:30 sang hapon. So, sulit naman ang Rex. Oo, kay di tag-isa lang na ng biyahe. Basta iban pala malang-alang nga hindi gusto to mag-overnight. May option lang nga makapauli lang sa gihapon. Pero amo lang hambal ni Mr. Frank Carbon nga budlay Action Rex subong mo kay ang ila daan sitting capacity 50% lang. So 125 lang gid ka pasahero ang ila singing ma-cater sa isa ka trip. Pero tinaghambal si Sir Frank Carbon nga assessment pa ni kay base gani hindi mapuno bala ang 125 kag maayawa naman sila kalagas sang inubayad abi sa ila da kuryente, sa ila da mga empleyado sa Crodo pa kay wala man agin panugutan ang pagpasaka sang pletehan. As of now, gyapon Action Rex or buwas nga adlaw Amo patuman lang siya sa gihapon ang plitihan. Yes, Action Rex. Ang business class sang Wisam actually 335 pesos. 385 pesos gali Action Rex. Kag So kung 330 back and forth ka, sobra 700. business class na Action Rex. Business class. Di nang business class sa ulo? Sa talo siya. Sa babaw Sa babaw kaya sa dalom daw amo nang economic class nila mo. Ang economy nila Action Rex 335 pesos. Gamay Pero man lang gali, no? Oo, 50 Pero dungan na sila aboto sa Iloilo, no? dungan sila Action Rex. Dungan na sila abot yun. Gani. Iskan suliay sila. Ang kwan na nga, ang pulungkuan ng pwestohan ng sinang naglain lang. Pero Oo, kasi dungan na mababa- sila abot gyapon Ano parehas kami bayad? Nga doon na uli. Kuya, pila kami noto Pero ti amo na importante Action Rex kay ti na mabalik na ang biyahe pero ti 50% pero gid pamangkot Action Rex no kung normal lang tani nga pagbiyahe bala kag wala naka-experience kita sang pandemya ang isa tani ka Bacolod to Iloilo nga biyahe tani Action Rex 19 ni tanan ka trip mo sa isa ka adlaw. Gani, no? Pero subong ya tungod sang pandemic, isa na lang Action Rex out of 19 kag suno pa kay Mr. Frank Carbon base gani hindi pa na Action Rex mapuno ang 125 nga seating capacity pero tiyan mo ni testingan lang nila kay after a week Pila tong loaded ang loading nila sa isa ka trip kung mag 50-50?
125 action rex. Kasi Bali 250 seating capacity. 250 seating capacity nisla. Yes, kay may 50%, one seat apart sila, 125 action rex. Sa Hindi mga man sila pasahero. maperde action eh din? Amo pa nang i-assess nila action rex. Kung Gani. sa trip ni nila, isa lang daan mo, butang ta times 2 kay ti pakadto pa kare ang ila sining biyahe, depende pa kung punuan pa na action rex or mapuno pa na sila dayon. Sang ila sining pasahero, pero ti mabalaan na after a week of action rex kon bala madugang sila sa mga mabiyahe nga mga barko o kon base may mga pag sinapol naman nga patigayonon nga liwat nila action rex kuno ipangabay nga base panugutan nga madugang-dugangan man ang pletihan para hindi man sila action rex Kapin pa may roll-on, roll-off ng baga cater pagit si iban nga pasahero, di ba? Yes, action rex. Tayo mo ng bulubudlay, hambal ni Mr. Frank Carbon. Pero at least, somehow, makabulig-bulig sila kuno sa ekonomiya kahit may movement na liwat sang mga tao pa inter-island sa action rex. That's why nga somehow ang mga iban nga negosyo mabulig-buligan man bangod nga may movement na sang tao action rex from Bacolod to Iloilo, vice versa. Ang man. importante da kung anong mga health protocols da kag pagsulundan tumanon tagid na. Kay importante man na mo. Yes, ang gamay man lang action rex ang bitbiton mo, wala labot sang imo lawas, bitbiton mo. Bitbiton mo man ang imo nga face mask, ang imo sining face shield action rex. Kaya Correct. hindi mo gid paglipatan ang social distancing. Pamatayan na ton si Mr. Frank Carbon. Na schedule starting tomorrow, alas 11:30, kaaga mahalin kita sa Iloilo. Ang balik ka, alas 3:30, halin sa Bacolod pa Iloilo. So, one round trip lang anay. Testing lang anay kung bala may pasahero kita. Ang requirements is dapat may dala ka gid nga face mask mo, kag face shield. Then practice gid, strict practice gid sa distancing. Kung pwede 1.5 meters. Avoid gid sang suglanon. Kay kung mag-abri ka sang baba mo, matabugin laway mo, ara da ang kambyuhanay sang kung may virus ka. Tapos nga gin may face mask ka, is not only nga to protect you sa ibang nga tao, but kinanglan di ka mag-abri sang baba mo kag face shield. Kay kung abri ka, way pulos ang face mask mo kag face shield, kay ibuga mo dayon ang imo nga virus sa ibang nga tao. Balitalin sa patrol ang Ay, ka-action ni Cortina. Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa patrol ti sa mga magabiyahe nga mga ka-aksyon ta Iloilo Bacolod, Bacolod Iloilo. Balita isa ka trip, 3 ka company, Wisam, Ocean Jet, kagang isa pa to. Tag-isa lang naka-trip, isa pa going to Iloilo, isa man pa Bacolod, no? Amo na siya mga ka-aksyon. Ginapangabay gid ni Mr. Frank Carbon sang Wisam Express nga dapat kunano ang ginapatuman nga health protocols sang tumanon ta. Asto sa pasero 50% lang ang allowed sa ila nga makasakay, no? Sige, Action Radyo, Philippine Standard Time, las 12:18 ng aton oras, 12:18 na mga ka-aksyon sa Negros Oriental. Dako-dako naman na. Sa Negros Oriental, sa pinaka-latest nga report gikan sa Provincial Interagency Task Force Commander nga si Dr. Leland Estacion, ang nagpabutyag na may 38 ka mga bagong kaso sa Oriental Negros. Kini nga aga mga ka-aksyon. Sa ginpatigayon nga press briefing sining aga, huwag lang madugay ni actually natapos ang press briefing nga ginpatigayon ni Dr. Leland Estacion. Ang kalabanan nga mga bagong kaso ang gikan sa Bayawan City, Gihulngan City kag La Libertad, lakip na sa Santa Catalina, including ang government employees sa Santa Catalina
government employees, mga kaaksyon kag isa ka konsehalo sa Banwasang Santa Catalina kag 8 ka mga health workers kag isa ka family ko isa ka pamilya nga 4 ini sila kabilog, no? Amo nang ginreporte ang total cases sa Negros Oriental. Ang yara na karon sa 308 nga may isa ka gatos ka active cases, 202 ang recovery kag 6 ang napatay, mga kaaksyon. Amo nang latest na report gikan sa Negros Oriental Provincial IETF Ground Commander Dr. Leland Estacion. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay magabot kita, madraw kita sa ngaton sili mapalaron nga tagdaog sa SAP sang ERB o kon Aksyon o Radyo Bacolod. Ayos! Sige, madraw kita mga kaaksyon ha. Parang matigayon ta o magabot kita nay. Parang siguradong sigurado kung sino man ini ang mapalaron nga tagdaog sang 500 pesos. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na, mga kaaksyon ng ato sinima palaron nga tagdaog sang SAP sa ERB. Sa siling adlaw, mga kaaksyon, sinuayhan magkapanyaga nga may 500 pesos, mga kaaksyon, no? Sa SAP sa ERB o kon sa SAP sa Aksyon Radio Bacolod. Garing na ang iya siling cellphone, no? Kay parang matigayon to niyo kung magkasabat siya, pero kung hindi siya, meaning hindi yan mabaton ang 500 pesos nga nagataging-ting, no? Garing lang nga garing, wala gid siya gasabat, basi natulugan siya kay katugnaw, ay kanami lang, no? Sige, Juaniglio, 60 years old. Sige. Second nga try na to, no? Ikaduhat ang tagtawag, tawagan ta siya liwat, mga kaaksyon. Kung siya mapalaron sang 500 pesos sa aton sining nga SAP sang ERB, no? Daway guro chance nga makasabat siya. Basi kung bili niyang cellphone, mga kaaksyon, no? Siling ni Alex Montisa, linga sap-sapi na, sir. Rex ang mga greetings mo da. Sap-sapi gida. Siling ni Gian Resisio, it's ringing, sabat na. Hindi siguro ko yun, or nabili niyang cellphone niya, or naka-off, naka-low down ang iya sining nga ring. One more. Isa pa nga, tilawanta kung makasabat ini, mga kaaksyon. Naka-silent mode ang cellphone, siling ni Alex Montesa. Why na sa garing out? Why na sa garing? Dali lang, no? Why na tsansa, no? Sige, magabot kita liwat, no? Mapili kita liwat sang mapalaron nga tagdaog. Ari may perma sa likod do. Kanami. Uy, grabe okay. Amay ni kay sigurado gini. May perma pa sa likod. Mayo kay may perma sa likod, no? Gabot liwata. Gani man. Basi kuno sila pa ya. Siling ni Veronica Santilian Manukan. May kuha man kamo de ver, may entry. Way number? Ay, way number maning
Oo, di way siya number ya. Kanugon nga way sa number aw. Nawala ang number mo. Asa man ang number mo? Oo, way number. Oh, sige. Ano ni? Din siya iya. Ari may number. Okay. O sige. Largadahan na. Ikatatlo tanga mapalaron nga tagdaog sa sining nga udtohon lang taon tang makasabat ini siya. Lang taon ta mga kaaksyon no. Kabudlay kung kaisang ti ka way kablaga monitor ang cellphone mo way pa garing lang. Are garing siya. Ang ikatatlo tang tagdaog no. Lang taon tani kung makasabat siya. Parang kanami no. Hello. Hello, ako din. Oo, ikaw na. Ikaw na. Ikaw na subong Hindi na pagliso bala. Mayong hapon. Mayong hapon ganda. Mayong hapon. Sino gani lihog? Si Bioli Paunal. Si Bioli Paunal. Correct ne? Bioli Paunal, 70 years old ka na? 70. 70? Oo, pila ni edad mo? Pila ni edad mo? 70 gani. 70? 70 ganda. Sure ka? Biko, 16 ka pa lang. 70. From barangay ano ka gani? Barangay Kabog. Barangay Kabog. Okay. Pamati ka na sa Action Radio, subong? Oo. Okay. Awan ta, kung makasabat ka ha. Sino bagulang reporter ta? Si ikaw. Akong reporter? Bagulang reporter. Ang nag-report pala bagulang? Action Eden. Action Eden Abuso. Abuso. Okay, 1 point ka na. 1 point ka na. Ikaw si Boy Duran. Ano? Ikaw si Boy Duran. Kinapilit mo gid ko Sino ang pamangkot sa imo gani subong? Si Boy Duran. Si Boy Duran. Okay. Ang nagapamangkot siya subong ang first na sabatya si Action Eden Abuso ang nag-report. Ang subong nga gaangkor sino ang ngalan? Si mga gaangkor, si Boy Duran. Si Boy Duran amo nang imo nga number, amo nang sabat mo. Oo. Your final answer, madam? Anong final answer mo? Sino subong ka pamangkot sa imo? Sino? Are, sadyan eh. Si Art. Si Art? Your final answer? Si Wendy. Nasabat yan na to kay inang isa eh. Simple lang, no? Para siguradong sigurado. Anong sabat mo, madam? Bioli Paunal? Si Boy Ha? Si Boy Duran. Si Boy Duran. Sorry, gabo taliwat Gabo taliwat, no? Sorry, next time, no? Magabot kita liwat, no? Isa na lang tani, to ka simple gid lang sang pamangkot ato. Nasabat ka na tong isa tani mo. Ari pagid ang next Tirahon ta pagid ni. Aba, bataon pagid. taga Bakulod ni tanan ang ginakontakta, no? May tani kun nasabato ni Madam Violito, no? Arabi testingan tani kun matigayon. Ayos sayang ang 500 pesos, no? Dali gid lang ha. Pa ringon tani anay isaw kung makasabat siya sang palamangkutan nun ta sa siningaod to, no? Why gid problema kung makasabat simple mo lang mga pamangkot, ari mo lang diga buyong-buyong parang bisan paano ang 500 pesos masabat gila yon, no? Ay kanami. Nami basta panyaga subong kay tigtulog no? Tigtulog siling ni pare ala na balis ako naman. Relax lang danay parikoy, no? Ari na siya. Hello, mayong udto.
Mayong hapon. Hello? Hello? Oo, mayong hapon. Hello? Hello, mayong hapon. Hello? Hello? Oo, sino niliyog? Oo, sino ni? Oo, mayong udtuman. Sino lihog ni? Hello? Hello? Mabatian mo ko? Mabatian mo ko, subong? Sino paliyog? Oo, ikaw sino ka palihog, ane? Ngalan mo? Sino? Ikaw, sino ngalan mo lihog? Hindi, sino ni ang kapanawag, sino ni? Ako ganing ga pamangkot sa imo. Ga pamangkot ko sa imo, sino lihog ngalan mo? Sino ngalan lihog, madam? Sino palihog ni? Saxon Radio ni, sino ni palihog? Hello? Wala ka. Iliwaton ta. Parang mayo Iatagan ta mo ng chance ning iba, no? Karon kuan kita. Ang iba naman puros gini may mga bataon gid tanan, no? Mga bataon gid tanan, no? O sige, samtang gina-contact sa kontak ka lang sa matag ko na pila ka mga commercial sa dali gid lang standby mga ka-action. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuan tanay ang aton sining next caller. Hello, mayong hapon. Hello? Why paksonens? Biko ko nara ka na sa sulod sang telepono. Dali gid lang kay nagaring siya. Hello? Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Action, Rex Cantong. Ba, kanami sang radar mo ba? Way pagani si El Reni ya. 50, ano pila na edad? To sa imo. Pila na edad mo? 59 sang nagpa-register ako 59 pero subong 16 ako. Ay, kali ka? Saan ka lang nag-birthday, Sang 21. Sang 21. Porti, no? Taga Purok, San Antonio, barangay ano ka gani? Barangay Tangob. Barangay Tangob, taga Purok, San Antonio. Din San Antonio, dampi man? Sa may Villa Esperanza na yun. Ay, okay. Likod Palmas del Mar. Sa likod sang Palmas del Mar. Dra sa may higad-gid sang baybay? Oo, dirigid. Okay. Ti damo da pakinaso, no? Damo man. Sino ganing ngalan ta? Nocila Bencha. Nocila Bencha. Yeah. 59 anyos, taga Purok, San Antonio, Barangay Tangob, Bacolod City. Yes. Sino ganing reporter ta bagulang nabatian mo? Action Rex Cantong. Ang nag-report bala sa aton antes ang nag-report bala. Ay, inaya. Remanyang ba na kuya? Hinaya na itoy. Inagan. Sino gani Madam Nocila ang reporter ko bagulang na nag-report? Nagkanto ko sa kusina. Nagkadto ka sa kusina? Nagmugas ko pinggan. Sige. Ako nag-ring ang cellphone ko. Oo. Anong programa nga ginapamatian mo, subong? Action BBB. Balita, buhanan, bulig. Balita, bulanan? Hindi. Balita. Action BBB. Balita, banat, bulig. Ayo. Sige. Idol, tagi kadaan. Kadaw ko na pamati ko.
Gali ka. Ti sino subong ang imo sini na istorya? Si Action Rex Canto. Ate, sige. Hindi na ako magpadugay. Congratulations, Madam Nosila Bencha. 500 pesos. Wala to mudang mensahe ha, nga ipadala sa imo. And pwede mo na mag-claim dira sa padala center. No? Tinanong masling mo, Madam. Thank you, Gid, sa Action Radio. Sige, salamat gid, Madam ha. Thank you gid, pamati lang sa Action Radio Bacolod. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagserbi. Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kasadya lang no, ti ang way makapakot, mati lang no. Importante makilala lang ang nag-onboard kag anong ngalan sang program. Kag basta part sang sang operation sang Action Radio no. Mati lang para sigurado may 500 pesos nga nagahulat sa imo. At least duha man lang nakapamangkot insigida mabaton mong 500 pesos no? Congratulations sa winner to from Barangay Tangob dira sa Purok San Antonio, Villa Esperanza ini mo nga areas dira no? Congratulations. Ayos, sige kantuan tanay nga dugang nga mga reports, mga kaaksyon. Unahon tang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod kay aksyon na John Diaz. Standby aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Yaring report gikan sa Noko si aksyon na John Diaz. Temporaryo tanay manginkaupod sa Banwasang Morsya. 3 ka mga lalaki nga ginaligar miyembro sang isa ka organisado nga grupo na kuhaan sang armas lutang arestado sang kapulisan. Yari ang kaundan sa report ni aksyon na John Diaz. Aksyon John? Aksyon John? Dali lang ba si kun sa piyak sa gurumagi? Dali gid lang no? Kay tirahon ta si aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nawala pa? Sige samtang wala pa si aksyon na John Diaz, kantuan tanay si aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ginapaabot nga operasyon sang quarantine facility sa Barangay Alihis, isa kadako nga buligdo sa Bacolod non kag probinsya suno kay Vice Mayor Elcid Familiar. Yaring kaundan sang report ni aksyon Artay Hupon. Action Art. Kamay pa Action Rex, why na sang delay ang flight sa mga bisita. Balag kay na-delay ho. Sila ni Vice Mayor Elcid bangod sang malaing tempo. Kag karon alas 4 tubtob alas 5 na ganiyang panibagong schedule sang turnover dira sa facility sa area sang Barangay Alihis. Pero ang isa diri nga ginaparayag sang vice alcalde nga man ang chairman sang local IATF nga ang pag turnover sini kag pag-umpisa na sang operasyon sang quarantine facility sige patupad sang DPWH sang isa ini kamaayo nga development hindi lang actually para sa Bacolod kundi para man sa Negros Occidental no kay ini magaserve especially sunod kay Vice Mayor si Familiar nga amo ni mag-cater bala sa mga pasyente nga ang iban nagalin sa mga ICU and then step down ang pagtawag sini samtang nag-recover ka na amo na daan pantanan na area sa bahin sang quarantine facilities sa Barangay Alihis. Pisiling at least hindi magkabulig kapintagid sa kagastuhanan sa mga individual na nag-recover sa COVID-19 since na ining
sa isang gagaw nga magtapik si mo kag balatian, dako-dakong gastuhon mo eh. Mga milyon ang imo sini nga bayaran sa ospital bisan pang tibalan sa health, may pagwaon ka dito sa bulsa mo gyapon nga obligasyon. Sunod dali kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, ang nami sini kay lawas sa quarantine facility, dirigis Corazon Locsin Action Rex karon sa hapon man, i-turnover iniging patukod na dormitory para iya sa mga nagatrabaho ng mga medical workers. Adira sa Corazon? Oo, antes to sa alis, may ari patigil karon seremonya man. Hindi lang ito may baruan, kundi yung facility, yung dormitory, yung patukod para sa mga health workers. Kina-check pa natin kay Dr. Trilon. Pero sila nga isa ini ka maayog karon na development. At the same time, prior sini may ara sa situational report sa region kag Bacolod City at the same time sa province na imuon karon kay represented ini sa mga miyembro gikan sa National IETF ang mag-abot hindi lamang ang nagikan sa DPWH. Now, ang sabahin sa quarantine facility sunod pa sa Vice Alcalde, nagigad nga sesyon sa konseho may ara sila ginaprobahan na kontrata na sining tatlo ka mga bag-o nga mga doctors na ginapatihan niya amon ni ang mag-duty dira sa quarantine facility. Niya ini nga mga doktor gani daw duha lang diri o kung isa lang diri ang taga-Bacolod, Kalabanan o ang duha ang taga-out of town sunod kay tiwai mo sa doktor wali diri nga nag-apply sa City of Bacolod. Yaring palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So, yung facilities nga ari diri sa aton is po the entire province. Kung ng taon tadi, while ang aton cases are going down, ang imong active cases, kinubo mo na siya yung isolation facility tadi sa Alihis. For kung siya step down or recovery facility, ni siya kay kung severe kaya, ang severe man lang ginadala sa hospital. So, dito kaya sa ICU, kailain to ya ang facilities sa hospital, sa sini. Although nga butangan ka na siya di doctors, nurses, but then ang ibutang tating mga mild cases or step down. Na after a week to, kung stable ng kondisyon mo, na safe ka na, then pwede ka din masaylo. Kaya kung dito ka sa hospital, titamaan ka dito. In spite nga may PhilHealth ka, Kalabanan, sini nga bill mo, isa ka milyon, ibang sobra gani. So kung may step down ka dito, pwede ka di kasaylo nga manageable na siya. Kalabanan ka na COVID cases, Action Art, ICU na siya mo. Approve kami di sang 3 ka-contracts ng 3 doctors. I think pasidra na sila i-dispatch. Honestly, yung mga doctors hindi daw, I think the duwabla, they are not from Bacolod. Tungod ay mga kadikwaon ng doktor. Puro ay man sa mga bato ng doktor. Maraming parayan ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran ang ka-aksyon o aksyon at na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art sa iluwanta si Action John Diaz balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa Banwa Sanga Morsia. 3 ka mga lalaki nga ginaligar miyembro sa isa ka organisado nga grupo na kuhaan sa armas lutango arestado sang kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Action John Diaz. Action John? Nakapabilin sa gihapon sa custodial facility sa Musha PNP ning 3 ka makalakinan nga ginaligar miyembro sa isa ka organisado nga grupo kung mas kilala bilang isa ka non-government organization nga dra na base abi sa Banwa sa Musha. Ini matapos nga nag-report ang pila ka mapumulo sa lugar sa sitio Sumbingko, Barangay Dam Site sa Banwa sa Musha nga may mga nagapinalupok dito yung Action Rex sa mga armas lutang. Girain man nga nagresponde sa lugar, timpano pa mga 10-20 kapon ang mga kapulisan kad dito nila naaktuhan mismo sa area. Ining 3 ka mga lalaki nga may bitbit nga tag-isa sa ila may isa ka kalibre sang armas lutang. Ang mga nakaladakpan ang ginkilala, Sanday Eldegarde Ramatico, 59 anyos, Alde Fernandez, 33 ang edad, ini sa residente sa Hacienda Navalilia, Barangay Buenavista sa Banwa sang Murcia.
kag si Clemente de los Santos, 51 ang edad, may asawa, kag residente naman sa Hacienda San Roque, Barangay Salvacion sa Banosang Murcia. Sunod kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ang officer in charge sa Murcia PNP. Una nga nakabaton sa report ang mga kapulisan nga nakabatay sila sa asod-asod nga lupok daman mismo sa area sang sitio Sumbingko. Gilayon nga giresponde ang mga pulis kag dito ginila na aktuhan nga may bitbit ang ining 3 ka mga persona sang mga unit sang Smith & Wesson K57 caliber revolver nga may mga wala nang lupok kabala action Rex. Kada isa gid sa ila may bitbit ka 357 caliber revolver, may tag-apat abig ka mga bala sa 357 ining dati Iligarde, ang sa kay Fernandez naman niya may isa ka bala nga wala naglupok, tag-apat man ang kay De Los Santos Action Rex. Ano ni sila? Ano ni sila action dyan? Ano ni sila? At sunod kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, sila investigasyon, miyembro ni sila kuno ka grupo nga amo ning kilala nga MNLF Federalism. Pero gina-confirm pa ni Tabuhara kung registered di bala nga grupo or kung diin ni sila konektado kay ang iya dring nga impormasyon nga nabaton nga mahimo sila kabahin sang leftist group Action Rex. Pero gina-check pa dira sa lugar kaya ang natabo sina dira gali antes kaguntad ang pagnilok panay may miyara komplekto kunabi sinuya ay naguntad sa lugar kung sa diin ang isa ka utod sining nga suspetsado ang nagpadulong mismo sa area kay nagpangayo ini siya sang bulig. Komplekto kun away sa duta ang amo ni ang iladra nga ginaawayan sa area nang pangita sang ako nagpanawag sang backup abi kun naupod ining isa sa mga suspetsado ang group buhay sila tanan nagkadto sa area dito kay nagpinalupok action Rex. Sa subong gina-check pagid sang kapulisan kung anong mga background kini kay tidra sa mo sa PNP wala ni sila record nga 3 kag according kay Tabuhara bago pa lang sila nakabalo o kung bago pa lang nila nakitaan sa area ining 3 ka mga suspetsado kay ina siningaga nagkadto na diri sa may Hall of Justice giningagaw nila kumo half day lang ang Hall of Justice sa Bacolod nga mapasaka ang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kung mo ni ang possession of illegal firearms batok sa 3 diri ka mga persona Action Rex. Gina-investigahan pa nilang area kung ano dira kay motibo is inagaway abi sa duta kung may mga iban pagig ka mga kaso na nga nagkomiter dira o kung pagpamahog nga ginhimo ining 3 ka mga persona antes pa man sila nadakpan sang mga otoridad. Yari si Police Lieutenant John Paul Tabuhara sa aton interview. So sa aton nga pag-imbestigar ang grupo ini nila amo ng MNLF Federalism. Pero amo na ang aton no nakuha nga impormasyon pero way man sila nag-apo nga grupo ini nila pag ini ginatan-aw pa naton kung rehistrado gula ini nga grupo kag kung connected ini siya no sa mga leftist group nagtan-aw ta sir kaya hindi man sila maghambal no kung ano na ang grupo ina at kung ano ang meaning siyang MNLF na suno sa mga nakuha nato impormasyon no sa dito sa area na amo na kuno ang ginsudlan nila nga grupo. Tanaw nato nga motibo di land conflict no away sa duta kaya ini ang isa di sa isa ka suspetsado naton utod niya no ang ginbuligan niya dito sa area. Isa ni sa ka grupo, may grupo ini sila amo na ang MNLF Federalism. Bali nangayo bulig ang isa ka utod sang isa ka suspetsado naton nagarumisponde ini no nagtawag sa mga kaupod yaman. Action na sa matian si Police Lieutenant John Paul Tabuhara ang officer in charge ng Murcia PNP. Isa di karon gina-check maginila kung bala may lisensya ining 3 ka mga persona sa pagupot sang iliga o sang armas. Actually kag sa ila rather naka pangalan no kung may mga lisensya gidman kag kung mahimo wala nagamit na hindi mga armas utang sa mga previous nga mga kaso dra sa era mismo sang Murcia. Dahil tagikan sa NOC po ang ka-action ni Action John Diaz. So nasabot na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gidaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta, may tisiko lang. Agapasing banwa, mapugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Ayos, sige, manamyaw tanay mga kaaksyon sa kay Jonel Haliorena. Mga lang pag-monitor Jonel sa kay Nini Rodriguez. Paano mag-intra sa inyong anong URB man? ERB siguro. Nini Rodriguez, no? Actually, air na ta sini, pero ti asta lang kita nakaligad nga si mana kay gadro na kita, no?
Ayos, thank you gid dra sa Paglaom Village, no, kay Nini Rodriguez. Kay Miss Miralda Dolido, John Muniez, may lang nga pag-monitor, John Muniez. Kay Cathy Bear, may lang nga pamati. Kay Idi Laos, may lang nga pag-monitor sa Kingtown, Victorias. Thank you so much, gid, no? Kag kay Tungtong Panuela, may lang nga pamati, no? Thank you so much, gid Tungtong Panuela. And Marilyn Abarte from Nato Soligin Elementary School, La Castiliana, Solid Action Radio, kami forever, kami di. Thank you so much, gid Ma'am Marilyn Abarte. Thank you so much, gid, no? And kay Cory Bidaha, may lang nga pag-monitor sa Kuwait. And Rodora Syoko, may lang nga pag-monitor, no? Si Rodora Syoko, no? And Rose Guevara, may lang nga pamati. And Maria Fe Marabilia, may lang nga pag-monitor Maria Fe. And Sir De La Torre, may lang nga pag-monitor Sir De La Torre. Okay. Ayos, Sir De La Torre. Okay. Next kay okay. Kay daligi lang, no? Kay Romulo Hefty Lamag, no? May lang nga pag-monitor Romulo Hefty Lamag. And next kay Mers Labrador, may lang nga pag-monitor Mers Labrador, no? Kay Babes Navarro Ortales Baliguas, may lang nga pamati, Babes. And sa kay damong kay Alex Montisa, kay Gian Resisio ba? Sige, ang iba naman siguro pa karunan tani kay na wala na jud ang iban pa nga mga talamyawo, no? Sige, pakarunan taning iban pa nga mga greetings, mga kaaksyon, daligid lang, balik lang kita sa diligid lamang madugay. Kaya number 1 na. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay.
D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad. Radyo Philippine Standard Time, 1:04. This time check is brought to you by Karon, balikan naton ang aksyon balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:06 ng oras. Kadtuan tanang balita dugang, kadtuan tanang Kapitolyo si Aksyon Eden Abuso naka-standby. Ini may kagtanan sa masobra 200 ka mga market vendor sa syudad sang Himamaylan ginpaidalom sa swab testing karon nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action na Rex, ginpaidalom sa swab testing subong adlaw ang tanan nga market stall kag transient vendors ang Himamaylan City New Market. So kay Mayor Raymond Pangson, masobra 200 Action Rex ka mga vendors ang ginswab nga ginpatigayon sa Barangay Karadyoan kag Barangay 4 Gymnasium kag nag-umpisa ini 8 kaina sang aga. Dugang pa nitong son, ini ang nanging desisyon sa lokal nga panguluhan matapos nga 12 ka mga market personnel kag ilang pamilya ang nagpositibo man sa nasambit nga virus. Nami man ang ginhimo ni Mayor Raymond Tungson sang Himamaylan, no? Kay ginpang swabi ang mga market vendors dira. Ambot sa iban nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya kung nakahimo na sinaksyon din. So for Action Rex, do amo pa lang ni sila nang nakita naton. Ang Manapla today, actually no movement man sa Manapla today mo kay do ginpang disinfect man blang Manapla markets kagiban pa nga mga pampubliko nga mga kaladtuan nila dra sa Manapla, pero daw wala iya sang swab testing nga natabo unlike sa Himamaylan. Oo, yes, Action Rex, kaya ti ilaya mo gining na istoryahan Manila kag mas makapamaayo kung Action Rex. Kaya ti, ang mga vendors daan, pero may maninagatubang sa nagkalain-lain nga mga tao dira sa Himamaylan. Pilote palayag ni Tongson, preparado ng ayuda iya nga ila ipanghatag sa mga vendors, ang mga food packs bala Action Rex, nga ipanghatag samtang naka-quarantine ang mga ini, bangod kinahanglan nga ila hulaton ang resulta sang swab test antes makabalik sa pagbaligya o kung antes makagwa. Kaya tigin follow, ginila Action Rex mo, kung ginswab ka, quarantine ka danay. Oo, pero di nagambal si Mayor Tongson niya, nagpasalamat din siya sa mga frontliners bala, sa pagpabulig, sa pagpaathag man sa mga vendors, agod makigbahin sa sining at tikang, pag wala na bala mga resistance bala Action Rex, kag damo pang pamangkot. Pero tigin klaro ni Tongson nga bukas sa gihapon niya ang ila merkado, bangod din pahanugutan nga kung may representante o kung miyembro sang pamilya sang vendor ang temporaryo magbantay sa ila sining nga pwesto, pwede lang sila maka-open kag makabaligya Action Rex. Pero ti pangabay ni Tongson nga ti fully mahangpan gid sang pumuluyo ang tika nga ila ginahimo agod mapahagan-hagan ang COVID-19 transmission sa ila sining nga syudad. Pamatian naton si Mayor Raymond Tongson. Massive kami swab testing, itugod nga may mga nag-positive pala. Kung i-contact trace mo, ang maigogin nga mga
phone lines will be the market vendors. So, team na lang namon necessary nga do i-swab test na lang tanan. Do dali man lang subong ang resulta ko 2 to 3 days kabalik man lang. At least may peace of mind na tanan nga tao bla kung sulod sa merkado nga nakaagi na swab test ang tanan nga mga immediate na mga sellers. Tanan na lang gid do ginatuwangan na lang gid namon ng iban mga especially may mga iban lang coming from other areas kadto na siya na quarantine. Kaya ginahingagaw na namon. Pero the moment kaya nga may ara sila iban nga representative, imon tabi no, ikaw biiden ang na-quarantine, pero may pamilya ka man diya coming from another area nga wala nang dalas contact tracing, nga pwede makabaligya, pwede sila pasigis ang ilaya nga mga negosyo sa merkado. Action Rex, nagligad, gali nga bulan. Thank you kay Action Brian, no? Kay swab manggali Action Rex sa mga vendors. Actually, ang San Carlos, kinigali no, ang una man, nga nag-swab man sa mga vendors nila Action Rex. Rason nga, may mga na-record man to, nga nagpositibo nga mga vendors man dito sa bayan sa syudad sa San Carlos. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ginaligar may diferensya sa paminsaron ho, nagbuno sa BFAT member sa Barangay Granada. Suspect ka nagpamuno na tiruhan man, nalutangan man sa isa ka miyembro pagid sang BFAT. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Eric sa kantong happy birthday, no? Ayo di purma. Happy birthday kalayo pa to. Tapos na to. Hindi ang kurint ko sa balay birthday. Hindi amo. Ayo di purma. Hindi amo. Tug na subong Gani man. Mabulo bagyo o ng panbe mo. Grabe no. Resulta. Kabay pa nga. Hindi lang di magigo sa aton. Hindi na layo na sa aton siya. Hindi lang magsalik ang Surex Gani man. Kaya kabudlay kung kaisa sang maulanon lang at tiyempo. Ang baha, ang tubig baha daw, hindi mo magwanta man. Correct, ang Surex, no? Gamay lang ang pag-ulan dito, baha na dayon. Namuna ang aton nga worry, no? Ayaw tani kung magbaha man ang unod ka bulsa. Ayaw di purma. Pero mga baha na na. Budlay na na iya. Ara man Ang? Ara man si Kapchad. Ayaw di purma. Magpugong sang baha-baha, no? Sa ilang nga barangay, sa Robles, to sa Lacastignan. Okay. Ayo. Ay, mugin ang live action Rex, ha? Oo, gani. Dali naman lang, Asa mo 30? Oo. Ay, salamat. Boss, 31. Oo. Pagka Domingo, so nalibre na kita. Suman libre? Oo, suman libre ko ni. Dala Valencian na. Ayaw di purma. Tuod no, sa mga panimalay lang ni sa Domingo. Yan mo, inang haladalad lang. Nobyembre 1, Domingo na mo. Gani, dapat ang kandila, gidi safety tagida. Oo, di naman ang buta, pitsa 5, buta na. Ang? Ayaw di purma. So di na nga kayuhan man? Hindi, malo ka naman. Pitsa 1, kita na Domingo. Patinan mo gina. Pag 2 hasta sa 5, hasta sa 6, weekdays na. So, pasilingon, halin sa 2 hasta sa pitsa 6, dala naton pabuto, no? Ate, okay. Ayaw di purma. Amo na dang tirada, no? Kaya ko confident ko yan nga pag before 6 siya, ara na tana, no? Mag-inabot na ang aton nga mga kaayuhan Action Rex, no? So, gamay lang at siya, pagtsaga. Kunting tsaga, kasi pag may tsaga, may linaga. Sabi ko may cash. Ayaw di purma. Ang linaga mo na i-convert mo sa cash. Okay. Diyan ka ito may nagunihaw. May naguni-gani, Oo, be. Tanawang tabi. Yeah, bakho. Ha? Bakho. Ay ka na. Ayaw di purma.
Galupok ba? Galupok ka. Ayo di purma. Kaya nga pag-monitor na kay Kapchada. Kag kay Kagawad Jo Fred sa Barangay Robles. O tuyo man lakadlaw. Okay. Ito ikadlaw si Mr. Manuel Como. Kasi Mr. Mrs. Joseph Julie Chua. Gani man. Sukit na sa kada ugtugit. Oy naman sila pang may pangitaon da mo. Correct. O, tiyala, kung talaga mo simpo daw. Sige. Ayos. Kaya daw maubsan ka na oras, no? Oo. Kaya ang latest development sining kasong shooting incident nga may dalang paaman nga stabbing incidente ang biktima diri sa paglutang nga si Juan Carlos Espuro nga taga Purok kung taga Providence Negros Guard House Barangay Granada ang na-schedule karon nga operahan sa may Corazon Los Montelibano Memorial Regional Hospital matapos nga siya ang nalutangan kagabi sining bipat nga nadistino dira sa Barangay Granada nga mo ini si Raylan Selvino nga taga Barangay Alangilan na ang ginbuno sadto ni Juan Carlos Action Rex nga si Bipat Ereneo Laurilia araman dira sa may Corazon Ocsen pero ti ang isin nga igo duhama lang pero hindi giman patalang igo sini Action Rex ko sa diri nga ti ang gingamit kutsilyo malang ning bread knife pero ti medyo nagapaayo-ayo pa sa subong sa Corazon Ocsen Montelibano Memorial Regional Hospital nag-trigger ini tanan nga insidente kagabi Action Rex matapos nga ining natiruhan nga si Juan Carlos Espuro ang naglabay dira sa may guardhouse na bala sa may area sang Negros akong Providence Negros Guardhouse Granada ginbuno yani ang ining si Reneo Laurilia di sa makita ni Raylan Selvino nga upod ni Laurilia tiniro yaman isang isiling ito homemade firearms bala kag dito naigo sa tiyan ining si Carlos Espuro nga natalana karon nga operahan dira sa may Corazon Ocsen Montelibano Memorial Regional Hospital Action Rex now ining nagtiro sa kay Espuro nga si Servino ara naman karon sa custodial facilities ang station number 5 kag sunod sa kay Police Executive Master Sergeant Lovella Cordoba ang Deputy Police Station number 5 nga ginaprepara nila karon ang kaso kung pasakagin man sang kaso ining si Juan Carlos Espuro nga biktima sa paglutang ni Servino kay ning si Juan Carlos Espuro ang information daw wala ini sa storya sa liga paminsaron Action Rex rasugan na himo niya ang krimen kagabi dira sa nasambit nga lugar yari si Police Executive Master Sergeant Lovella Cordoba sa interview sa Action Radio. Kanara kita nga nabunan ang ini si Reneo Laurilia pati siya gwardiya dira sa may Providence Subdivision dason imbuno ni siya sa tawo nga si Juan Carlos Espuro ato ang nagbuno na tiuhan ini ni Raylan Selvino kanod man ni si Roland bali upod yan ni si Reneo nga ginbuno ni Juan Carlos dayon namoto nga na tiruhan niya man si Carlos na nagbuno sa iyo po. Kamusta ni ma'am ang ginbuno ka ang gintiro ma'am? Bali ang ginbuno arat ginbulong pa kag ang natiruhan ng suspect victim ng yung harapat church sa probinsya kay kag-ina sang kaagahon under operation siya. Ang nagbuno amo na siya ang operahan. Ang ginbuno ginbulong lang to. Wala pa man na nakagawa na to siya sir kay adto na to si first subong nga mo ang investigador makoto nito kung nakagawa naman ang labunan. Ang ginbuno ni ma'am din ang igo is ni ma'am? Ang iya nga igo ara sa left upper breast ni siya. Basta iri sa siro lapit sa iya nga ilok bala pero diri sa tubang niya. Hindi ka man serious ang iya nga pilas ma'am? Ba hindi man good sir. Basta may pilas man siya sa hita diri sa left iya nga thigh na iya pilas. Amula na iyang nakita to namon amula na iyang iya pilas pero wala pa kami ka-acquire sa iya nga medical gaya nga kompleto. Asurek si Police Executive Master Sergeant Lovella Cordoba ang Deputy Police Chief sa Police Station number 5. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanal report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa.
Evergreen Herbal Capsule anay ho, ari ng pinaka-bago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, ini may kang tanan mga kaaksyon sa bangkay sang isa ka lalaki iblang sapuan sa igad sang campus ang Tubo. Nano ng latest nga investigation dira sa Dakbalwa sang Sagay sa Sagay City PNP kag sa siyudad sang Cadiz 43 anyos nga lalaki nga taga Banwa sang Valladolid na kuryente patay. Yaring detalye pod na kay Aksyon Roger Gotibjer. Action Rex na sapuan ang bangkay sa isa ka lalaki sabay sa kasinda Concheta 3, Barangay Paraiso, Ciudad San Sagay, sinigita mga aga, mga pasado alas 6 sa diin ang mga bangkay na sa kita ninyo nagyan sa security guard. Ang investigasyon sa pulis na kapanayon pa, may kantanan sa sinikaya sa karon, wala pa sa gyapon sa identity. Kaga pull out na lang ini nga nasapuan nga patay nga lawas sa isa ka tao kagyara na karon sa punerarya. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Roland Waljag o kon ini ang investigador nagapahayag nga may pilas ang amo nga persona sa iya sini nga ulo. Liquido may pilas, hindi ka lang mabalaan kung pilas ini ka armas o binangon. Ipautapsi ka kami. No. Pero lalaki, edad siguro mga more than 60 to 60 years old. Okay. Why is your identity, sir? Actually, subong, hindi na tuwa namon kung ang mga constituent video kasi kapitan, hindi maligya pamilyar ang tsura. Hindi kita ko, no? So, ang pagpayag ni Police Staff Sergeant Roland Jalwag, ang investigador sa Sagay City PNP. Ang ini nga persona, medyo sabi-sabihon, wala sa mga tato sa lawas, nagabayo sa yellow nga t-shirt nga nag-short sang maong may sinilas nga itom. Mayara siya nga bonnet cap nga ginasuksok nga itom sa iya sini nga ulo, nga sa din labas pa ang dugo. Wala may balaan kung agi sa labo o kung sa armas lutang. Ang report nga kapahayag nga may na-recover nga isa ka underwear sa isa ka babayi sa isa ka dupang distansya alin sa iya sini nga bangkay. Kag may ara pagid isa ka bonnet nga paluwas sa ginabonet yung ginasuksok sa biktima. Para ayon pa karon ang investigasyon sa kapulisan may kaantanan sa Sine Action Rex. Samtang sa siyudad naman sa Cadiz, isa ka persona nga taga Valladolid, Negros Occidental ang nakuryente sa sulod sa isa ka mall. Kagili ang nakaangkon man sa kamatayan matapos gindala sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic kag gindeklarar nga dead on arrival. Yung kilala ang biktima nga mo si Ray Monte Castro dumaop 43 anyos sa edad, residente sa Barangay Tabao sa Banwa sang Valladolid. Sunod sa report alauna jet ang takna sa kahapon sa inisya nag-himo sa pag-welding sa sulod sang gina-renovate o kung ginakaayo nga ining grocery store sa sulod sang City Mall diri sa may siyudad sa Cadiz Villena saan matabo ang amo nga pagka-kuryente. Ini karon ang yara naman sa bahin sang kapulisan sa siyudad sa Cadiz Investigation Section, pero sa interview naton sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Manchito
nga wala sang foul play ang ini nga kamatayon na. Diyan, no, ato nga biktima taga Valladolid, dito mismo nakita ina mismo sa sulod mismo sang no, sang isa ka establishment dira, no, wala kita sa nakita na iban man nga no, through negligence dito part mismo. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luwang tanay si Akson Percival Villamor sa banwasang La Castillana, 60 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan. Angot sini sa ginapangatubang ang kaso nga arson. Yari ang countdown sa report ni Akson Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang La Castillana Police Station nag-conduct sang operation against sang wanted person dito sa may barangay Mansalanao, La Castillana, Negros Occidental. Mga alas 4:30 sang hapon, Oktubre 28, 2020, ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Randy Babor, Chief of Police sang La Castillana PNP, kagupod ang alert team na ginapamunuan ni Police Master Sergeant Nelson Madriña, kag naaresto dire ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Lorenzo Rigazzo Jr. E. Pontevedra, 60 anyos, ini siya bumuluyo sang barangay Mansalanao, La Castillana, Negros Occidental. Ini si Lorenzo Rigazzo Action Rex ginserbihan sang warrant of arrest nga ginpapanaog sang aton korte nga may criminal case number NR 4418 sa kasong arson. Ang warrant of arrest ginpanaog ni Honorable ni Anita Guanzon Chua, assisting presiding judge sang RTC branch La Carlota City, Negros Occidental. Kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong Abril 16, 2015, kag may bail recommended sining 120,000 pesos. Karon ini ang suspect na hunong sa custodial facilities sang La Castillana PNP. Ang inyo aksyon Percival Villamor. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
istasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide? Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki.
Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig buwas naman kita mga kaaksyon. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dilig lamang madugay. Upod na kay aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sinika aksyon sa kanginan. Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of the cloud. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon